Ginpanginwala ni Vice President Sara Duterte ang mga alegasyon ni Ramil Madriaga sa impeachment hearing sa Kamara. Ilabi na ang pahayag nga nagpangayo ini sang bulig samtang sa law school pa lang ini agud papasaron. Suno kay Duterte, naghimakas ini agud nga makatapos sa kolehiyo kag wala ini sang may ginpangayuan sang bulig. Ginpahayag man sini nga nakapasar ini sa bar sa una nga pagkuha sini nga may generated weight average nga 80 nga mas mataas sa passing mark. Gintawag naman ni Vice President Sara si Madriaga nga bar flanker kag suspect sa kidnapping. Ginakusaran man sini ang pila ka miyembro sang House nga nagaengganyo sang pagpang-abuso kag korupsyon pagi sa amo nga proseso. Ginpakamalaot naman sang abogado ni Vice President Sara Duterte nga si Attorney Paulo Panelo Jr. ang mga alegasyon ni Madriaga sa Vice Presidente. Suno pa kay Panelo nga wala sa posisyon si Madriaga nga maghatag sang kaangay nga pahayag bangod wala man ini sang pamatuod nga nagatrabaho gid man ini sa Vice Presidente. Yari ang kabahin sang nangin affidavit ni Madriaga sa ginpatigayon nga hearing sang House Justice Panel. He shared with me that Sara was not particularly good in school, was often struggling with her academics and habitually rude and violent to other students. Hence, Attorney Ryan used his influence in San Sebastian College of Law to ensure that Sara received passing grades despite her poor academic performance. Yari naman ang reaksyon sang kampo ni Duterte. Wala siyang personalidad para malaman yun. Wala siyang posisyon para malaman kung anong ginawa doon sa confidential funds. Buti sana kung taga VP SPG siya na pagkatiwalaan na i-manage itong confidential funds or itong mga DepEd Security Officer or OVP Security Officer. Then, pag may sinabi siya tungkol kung saan napunta yung pera, 'di ba? Baka kapani-paniwala. Pero somebody like Ramil Madriaga na outsider, walang katibayan na nagtatrabaho siya kay VP Sara maliban sa mga picture at video nung kampanya pa, wala po tayong mapupulot.